Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Influenza-like illness ang nagsaka sa 258% siniga 2023 kuni bangkit sa 2022. Provincial Health Office nagapandam sa publiko nga maghalong para mapangapinan ang ikaayong lawas. Sunod sa kay Dr. Gurley Pinunggan ang PHO, kung hindi man lamang sigurado ang palibot labi na kung closed ang area, mas maayo nga maggamit sa mask. Likawan ang pagpalapit sa mga yadtong nakitaan sang simptoma kaangay sang sipon o kunubo. Sa surveillance datos sa December 2, 2,211 ang reported influenza-like illness. Kung nga ipaanggid sa 2022 nga datos, 258.93% ang saka. Ang Banwa sang Isabela may pinakamataas nga record cases nga 1,680. Sunod sa kay Pinunggan, may pagsaka man sa kaso sang pneumonia sa ilang nga monitoring pero hindi kasubong sa pagsaka sang influenza-like illness. Ang COVID cases may na-monitor man. Wala sang admission sa Cadiz District Hospital pero may mga report gikan sa private hospitals. Ginklaro ni Pinunggan nga nakita nga mga simptomas sa sining mga kaso amo ang high-grade fever kag sore throat pero ini ang manageable. Sini lamang gid-report nga nagpositibo sa COVID si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Males ang laban, mga kids ta subong ang Pneumonia. Dadamo padang ang mga influenza like illnesses so ang mga sila. Pero hapos lang sa bulbul ko. Siya kung i-consult ang itsigida. So that's why we're advising also our LGUs, no? Kaya dito man sa kahalin sa ina, no? Ka-consult sila dati every day, no? Ga-one sila consultation sa outpatient nila. So, i-warn man ang public regarding sa influenza. So, hindi pa man alarming, Doc, with the cases? With increase, siyempre, bantayan tagin, no?